Pulis sa Bacolod City nagpositibo sa random drug test. Hepe sang PO1, ginasigurado nga wala sang pulis nga nagaintra sa paggamit sang illegal nga droga. Nakatutok si Rogimar Sukaldito, eksklusibo. Nag-report na kahapon sa Regional Personnel Holding Administration Unit sang Police Regional Office 6 ang nagpositibo nga Police Officer 1 sa ginpatigayon nga surprise drug test sang damlaglang. Ang pulis ang anay assigned sa Station 7 sang Bacolod City. Mismo si Police Regional Office 6 Director Police Chief Superintendent Bulalacao ang nagkonfirma sang resulta sang drug test. Iga pa idalom ang pulis sa reconfirmatory test. Agod may baluan kung nagagamit gid man ini sang illegal nga droga. Pananglit nga ini ang magpositibo. Posible nga mapahalin ini sa serbisyo. Aminado si Bulalacao nga madamo sa gihapon nga matiga nga ulo nga pulis. Gani ginapangunahan sini nga matinluan ang hanay sang Philippine National Police. Masasabi ko na hindi pa rin 100% convinced yung ating mga kasama sa PNP na talagang dapat hindi na sila ma-involve sa drugs. Marahil may mga influences pa rin yung kanilang mga kaibigan. Kaya sila ay naengganyo pa rin gumamit ng droga. But just the same, I will not allow them to stay a minute longer sa PNP once makomplete namin yung aming investigation. Hindi naman sini mapanugutan ng mga pulis nga maglapas sa kasuguan kag mahigkuan ang organisasyon. Tuloy-tuloy ang ating random drug testing and hanggat sa ma-test natin lahat. Pero paulit-ulit yun just to make sure that kaming mga members ng PNP na mga nanguhuli sa mga involved sa droga ay hindi dapat gumagamit ng droga. Bilang isa ka pulis, kinahanglan niya mangin modelo sa iban sang tinalikdan niya adlaw. Ginpatigayon man ang drug test sa Iloilo Provincial Police Office sa Banwa sang Santa Barbara, Iloilo. Lauman naman nga may madabo pa nga random drug test nga pagahiwaton bilang kabahin sang internal cleansing sang Philippine National Police sa bugos nga Western Visayas. Rogimar Sukaldito para sa One Western Visayas.